Mga kauturan, nagapadayon kita sa pagpasalamat sa Ginoo sa sinintiyon din ginhatag niya sa aton agod nga makapadayon kita sa pagpamalandong sang pulong sang Ginoo. Nagangaton karon pagpamalandungan makita sa 2 Chronicles chapter 7 verse 14. Ikadua nga Chronicles kapitulo 7 versikulo 14. Kag ako nanay pagabasahon ang among nga verse diri sa aton hiligaynon nga Bible kag diri nagasiling kon ang akon katawhan nga akon gintawag magpaubo sang ila kaugalingon kag magpangamuyo magdangop sa akon kag magbiya sa ila malaot nga mga binuhatan pamatian ko sila sa langit kag patawaron ang ila mga sala kag dayon pakamayon kuliwat ang ila duta. Ini amo ang pulong sang Ginoo, kabay nga ang Dios magapakamayo sini nga mga pulong para gid sa aton sa sini nga tion. Kag ang tigulo nga aton paghambalan sa sini nga panahon nagasiling ang katawhan sang Dios. May duha ka kamatuoran nga aton makita sa Bible kung sino gid ang makabig nga mga tao sang Dios. Kung sa bagay kita nga tanan mga tinuga sang Dios. Amo ina ang kamatuoran. Pero aton man mahangpan nga ang Dios may ara gid iya nga mga tao nga ginatawag niya iya nga mga tao. Ang una sinaamo nga ang Dios nagpili isang pungsod Israel. Kag ang mga Israelinhon amo ina ang ginatawag sa Old Testament nga mga tao sang Dios. Ang ginatumo diri sa 2 Chronicles chapter 7 verse 14 mga Israelinhon ini nga ginatawag sang Bible nga mga tao sang Dios. Pero sa pihak nga bahin, ang kamatuoran nagapabilin man kag natudlo sang Bible nga ang matudtuod gid nga mga anak sang Dios o kon katawhan sang Dios amo ang mga tao nga nagtuo kag nagbaton kay Jesus Christ. Kaya mo ini ang siling San John chapter 1 verse 12 nga ang tanan nga nagtuo kag nagbaton kay Jesus Christ mahimong mga anak sang Dios. Kung mga anak sa Dios masiling naton nga sila amo ang matudtuod nga mga katawhan sang Dios. So ang nagatuo kag nagbaton kay Kristo mahimo nga mga anak o kon katawhan sang Dios. Ang tanan nga mga tao tinuga sang Dios, pero ang makabig lamang nga mga anak sang Dios o kon katawhan sang Dios sa New Testament amo ang nagtuo kag nagbaton kay Jesus Christ sulod sa ila nga kasing-kasing. Diri may mga promesa kag kondisyon ang Dios nga ginhatag. Ginhatag niya sa iyang mga katawhan. Nga siya magahatag sang mga pagpakamaayo, blessing sang iyang mga katawhan. Pero dapat sundon sa iyang mga tao o kon sa iyang mga anak ang kondisyon. Kag ini nga kondisyon o kompromisa sang Dios makita naton dire sa sini nga bersikulo
sa 2 Chronicles chapter 7 verse 14. Ano ang iyang kondisyon dre? Ang una niya kondisyon, agod mahatag niya ang blessing pagpakamayo sa iyang mga tao amo ini. Siling niya, kon ang akon katawhan magpaubos siyang kaugalingon. Okay? Shall humble themselves. Kung ay mga tao, if my people shall humble themselves, magpaubos silang kaugalingon, siling sa Ginoo, ihatag niya ang iyang blessing pagpakamayo sa iyang mga katawan. Matunan niya naton sa bilog nga ginatudlo sang Bible, nga ang Ginoo hindi gid gusto nga ang iyang mga katawan magpabugal. Ang bugalon nga mga tao hindi nagustuhan sang Dios. Ang gusto iya sang Dios sa aton amo ini nga aton batyagon nga mga tao, nga mga anak sang Dios, nga palariyas lang kita tanan, wala sing labaw sa aton. Amo ina nga nagsiling siya, kung ang akon mga tao magpaubos sa ilang kaugalingon, kay hindi gusto ang Diyos nga ang mga tao magbugalon. Ang ginhimo ni Kristo, amo ang maayong himplo nga dapat naton sundon. So I believe that the life of Jesus Christ is the best example for us to follow today. Si Kristo anak sang Dios, kag Dios siya. Pero nagsulob siya sang lawas sang tao, kag panawag sang Bible, si Kristo nagpakatao. Si Kristo nangin tao. Kag nagpakita subong ordinaryo nga tao. Kung sa bagay, ginatawag sang Bible, nga si Kristo nagpaubos, kag nagpakita subong nga ulipon, kag nagpangabuhi subong ordinaryo nga tao, kag nagmatinomanon sa siyang amay, tob-tob sa kamatayon didto sa cross. So ang anak sang Dios, ang aton manluluwas, nagpaubos siyang kaugalingon, kag gusto maniya nga kita nga mga tao katulad siyang bugto nga anak nga si Kristo nga magapaubos sa aton nga kaugalingon. So amo ini mga ginatudlo sang Bible sa aton sa Marcos 10:43 pagkadto sa 45, siling sa Biblia, kung ang isa ka tao luyag nga mangin gamhanan, dapat siya mangin sulugoon sang tanan. Okay? Baliskad ang natudlo sang Bible. Siling sang Bible, kung gusto kita nga mangin gamhanan, mangin sikat, dapat kita siling niya mangin sulugoon sang tanan. Kag ginpadayon pagid ini sang Bible, kag nagsiling siya, kung ang isa luyag mangin pangulo, dapat siya nga mangin ulipon sang tanan. Okay, kung gusto kita nga mangin gamhanan, sila dapat nga mangin sulugoon kita sang tanan nga mga tao. Kung gusto kita nga mangin pangulo, nga dapat nga mangin ulipon kita sang tanan. Kag ini amo ang wala masalo sang aton mga leaders. Ang aton mga leaders nagabatyag nga mga tao sa idalom nila, do medyo amo ang sulugoon, amo ang ulipon. Siling sang Bible hindi. Ang gusto mangin gamhanan, ang gusto nga mangin pangulo, dapat siya nga mangin ulipon kag sulugoon sang tanan. Kung masalo ini sang aton mga leaders, ang ginatudlo sang Bible,
siguro labing maayo kag magmaayo ang dalagan sa aton nga pangabuhi sa sini nga kalibutan. Okay, nagapadayon ang Bible sa pagtudlo sa aton anungod sang pagpaubos ang siling sa Lucas Kapitulo 14, versikulo 11 nagasiling, ang nagapaubos bayawon sa Ginoo paibabaw. Pero ang nagapabugal butongon sa Dios paidalom. Ang nagaubos pataason. Ang nagapataas, nagapabugal siyang kagalingon pagapamanubuon sang Ginoo. Kaginhatag niya iyang example si Jesus Christ, siling niya, ako nagkari hindi agod alagaron, kundi mag-alagad, magpangita kag magluwas sa mga nadula. Siya nagkari agod mag-alagad sa aton, maghalad siyang kabuhi, agod nga maangko naton ang kaluwasan sang aton mga kalag. Tungod sina ginabalik-balik sang Biblia halin sa Old Testament pakadto sa New Testament nga ang mga anak sang Dios ang nagtuo kag nagbaton kay Kristo dapat man magpaubos siyang kagalingon katulad kay Jesus Christ nga aton manluwas. Kagano pagid ang gisiling niya nga mga kondisyon. Primero, ihatag niya ang mga maayo nga bugay sa aton kung kita makabalo magpaubos. Kag siling niya, magpaubos kag magpangamuyo, ara naman ang isa ka pulong. Kon ang mga katawhan sang Dios magpaubos, dason magpangamuyo sa Ginoo. Ginapaabot gali sang Dios nga kita nga mga tao magpangamuyo sa iya. Pirmi naton mabatian kag na memorya naton ang naunang Tesalonica Kapitulo 5, versikulo 17 nga nagasiling sa English, pray without ceasing. Ang mga bata sana, memorya na nila pirmi, ginahambal ina sa simbahan. Ang gusto lingon sang Dios amo ini, magpangamuyo kita sa tanan nga panahon. Let us pray at all times sa tanan nga panahon. Pray continually. Magpadayon sa pagpangamuyo. Ina ginapaabot sang Dios sa aton nga iyang mga tao nga kita hindi maguntat sa pagpangamuyo. Kung sa aton pa, bisan anong hitabo ang mag-aabot sa aton mga kabuhi. Siguro kapaslawan sa aton pagpangabuhi. Siling sang Ginoo, sige, hindi ka maguntat sa pagpangamuyo. For we know that all things work together for good to them that love the Lord. Ang Diyos nagatudlo sa aton nga bisan anong kahimtang sa aton kabuhi kag pagpangabuhi. Siguro may kabudlayan, may balatian, iban pa nga problema, nagasiling ang Dios, hindi ka maguntat sa pagpangamuyo. Amo na ina ang tion nga dapat magpangamuyo kita sang hugot sa Ginoo, agod nga siya makabulig sa aton. Kay sa tanan nga panahon, handa ang Dios sa pagbulig sa aton, yara siya nagapamati sang aton mga pagpangamuyo. Mga kauturan, ako ni suggest para sa aton tanan nga kaayuhan, kung ikaw magsugod higda sa imong katre kag magkatulog, mas maayo gid siguro nga ikaw kag ako magpangamuyo sa Ginoo. Magpasalamat sa iyang pagbantay sa aton sa bilog nga adlaw
kag magpangamuyo nga updan kita sa aton pagkatulog, sa aton katri. Kay may madabo na iyang hitabo nga may mga tao nga natulog lang pag-aga way nakabugtaw nga diretsoan na. Amo inang kabangdanan nga dapat kita magpangayo bangamuyo before kita nga magkatulog. Tapos naton tulog pag-aga, siguro akon man i-suggest nga hindi ikaw anay magbangon kag magtindog kag magwa sa imong kwarto nga wala ikaw ka pangamuyo. Siguro magpakighambal kita anay sa Dios paagi sa pagpangamuyo. Hindi ikaw anay magwa sa imong kwarto kag mag-istorya sa iban nga mga tao nga wala pa ikaw makaistorya sa Dios paagi sa pagpangamuyo. Unahon na anay nimo istorya ang Ginoo. Si ganon nimo siguro ang Dios sa imong pagpangamuyo. Ginoo, sa sini nga adlaw ihatag sa akon ang maayong mga pulong nga akon dapat ihambal sa akon isikataw, sa akon silingan, sa akon upod, sa akon mga opisina, sa mga trabaho nakon. Bantayan sang Dios kag ihatag sa imo ang Dios non nga mga pulong nga imong ihambal sa iban. Kay man kon kaisa kita nga mga tao pag gusto lang kita hambal nga wala gali kita makabatyag ng aton mga ginahambal nakasamad kag nakasakit na sa balatyagon sang iban nga mga tao. Amo ina nga dapat kita anay magpangamuyo before kita mag-istorya sa iban, agod nga mga pulong nga magagwa sa aton mga baba, lunsay Diyos nun, kag makapabakod sang balatyagon sang iban nga mga tao nga nagapamati sang aton mga inughambal. Mas maayo pa gani nga kung wala ikaw sing madumduman nga mga ayo nga mga pulong nga inughambal, hindi ka lang anay maghambal. Siguroon gid mo nga ang imong maginhambal maayo nga mga pululungon nga may upod nga gugma sa aton nga isig katao. Kung ano man ang aton ginahambal, pangayoon naton sa Dios sa aton pagbangon, agod nga sa aton pagwa, kapag istorya sa iban nga mga tao, mas maayo nga mga bagay ang aton ginahambal kag ginahimo. So ang Dios nagasiling nga dapat ang iyang mga katawan magpangamuyo sa walay langan, wala nagauntat sige-sige nga klase sang pagpangamuyo. Pero may isa ka bagay kay man pirmi manaton ini mabatian kag aton man ini nabasa sa Bible nga kung kita magpangamuyo, ang Diyos sa langit nagasabat sang aton pangamuyo. Pero sa piyak nga bahin, may ara nga nagasablag nga kabangdanan nga ang Diyos hindi magsabat sang aton pangamuyo. So hindi gali insakto magsiling kita nga ang tanan naton nga pangamuyo ginapabatian kag ginasabat sa Ginoo. Ang siling sa Bible amo ini makita naton sa Salmo 66 versikulo 18. Nagasiling ang Dios nga kon may ara kita nga ginahigugma nga sala sa aton tagipusoon, ang Dios hindi magsabat sang aton pangamuyo. If we are going to regard sin in our hearts, God will not answer our prayer. If we regard iniquities in our heart, 100% siling sa Diyos,
hindi ako magpamati kag magsabat sa inyong mga pangamuyo. So anong himuon naton? Dapat nga wala sing sala nga ginatipigan naton sa sulod sang aton kabuhi. Amo ini nga si Haring David nagsiling sa Ginoo. Siling niya, Ginoo, husisaa ang akon tagipusoon. Search me, O God. Husisaa ang akon tagipusoon. Kung bala mayara nga sala, nga akon ginahoptan. Nga nagsiling si David sina, nga husisaon ang iyang tagipusoon, tungod kay siya na kay balo. Kung may sala, nga ginahoptan niya, kag wala niya gintuad sa Dios, sigurado si David ni kay balo nga ang Dios hindi magpamati kag hindi magsabat sang iya pangamuyo. So amo ining mga kabangdanan nga ang Dios wala nagasabat sa aton mga pangamuyo tungod kay may ara nga sala nga ginahoptan naton sulod sa aton kabuhi kag ina nga sala wala naton ginatuad sa Ginoo. From Bible na siling, kung aton lang ituad sa Dios, kung i-confess naton ang aton sala sa Dios, siling niya, may kinabatarong siya sa pagpatawad kag sa pagtinlo sang tanan naton nga mga kalapasan. Tanan, wala sing mabilin. Kag siling niya, ang hamili nga dugo ni Kristo, amo ang magatinlo sang tanan naton nga kalapasan. Papution sang Dios ang aton kabuhi, ang aton tagipusoon, katulad kaputi sang bolbol sang karniro. Patawadon, tinluan, kalimtan niya ang aton mga sala. Ang aton dapat himuon amo, ituad naton ang aton mga sala sa Ginoo, agod nga wala sing sablag ang aton mga pagpangamuyo sa Ginoo. Kagano pagid ang iya ginhambal diri, agod mahatag niya ang dalagko nga pagpangaabayo sa iya mga katawan. Nagsiling pa siya di, kung ang akon mga katawan magpaubos, magpangamuyo, kag magdangop sa akon, magdangop sa Ginoo. Okay? Ang pulong sa English daw, tama ka budlay, kaya na siling siri, and seek my face. Pangitaon ang dagway sang Dios. Di daw mabudlay na ya, pero sa hiligay nun, ang ginila siling niya nga, seek my face, kung sa atod pa, magdangop sa iya. Ang magpangita amo ang pagdangop sa Ginoo. So ang katawhan sang Dios kung magpaubos, magpangamoyo kag magdangop sa Dios, siling niya ihatag niya ang iyang blessing, pagpakamayo sa aton. Si Haring David may maayo siya nga naiboloan. Kagini yaman ginpalinton sa aton, kagini makita sa Salmo 37:25. Siling ni Haring David, siling niya sang una bata pa ko. Okay? Si Haring David, ginpili na siya nga daan siyang Diyos nga hari, samtang bata pa siya. Pero wala siya nagpungko, subo nga hari, tob-tob nga napatay anay si King Saul nga amo ang ilang hari. Pagkapatay ni King Saul, amo pa ang pagbulos ni Haring David. So bata pa siya, ginpili na siya sa ngadaan sang Dios nga hari nga magbulos kay Haring Saul. Okay, anong siling ni David? Nya bata pa ko sang una, nya pero karon tigulang nako. So aton pa pagsulat niya di, tigulang na siya. Bata pa ko sang una, karon tigulang na ako,
nya pero wala ako sang nabalaan. Wala siya sa nabalaan bisan isa ka tawo sang Dios, bisan isa ka anak sang Dios, bisan isa ka tawo nga matarong nga ginsikway sang Dios. Wala siya sa nabalaan. Ginpalinto niya ina sa aton agod nga mahangpan manaton subong nga ang Dios kung magdangop kita sa iya, hindi niya kita pagisikway. Siling ni David, bata pa ko sang una, tigulang na ako subong, wala ako sang nabalaan, bisan isa ka tawo nga matarong, anak sang Dios nga nagdangop sa iya, nga ginsikway sang Dios, wala. Kung ang memorya naton, ang John 3:16, amo na ginahambal niya, ang bisan sino, wala pili, ang bisan sino magtuo kay Jesus Christ, makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. So ang Dios wala siyang ginasikway. Ang bisan sino nga magdangop sa iya, hindi niya pagisikway, hatagan niya sang kabuhi nga wala sing katapusan. Okay, ang bilog nga bersikulo nagambal, siya kay ginhigog magid sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginhatag niya ang bugtong anak. Agod nga ang bisan sino nga magtuo sa bugtong anak nga mo si Kristo, makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. So kung amo sina, kung tugutan naton nga magpanghikot ang pulong sa Dios, nagahambal siya nga wala siya sing igasikway. Bisan sino nga magdangop sa iya, hindi niya pagisikway. So, nagsiling ang Bible nga kung kita magdangop sa iya, amo na ining tion nga dapat nga magdangop kita sa Dios. Si Kristo halin sang una, tob-tob subong, nagahambal kag ini na pagkit sa balang kasulatan, nga nagasiling, kari kamong tanan, kamo nga ginabudlayan, kag ginabugatan, tungod sa inyong mga sala, kay papahuwayon nakon kamo. Ang pulong tanan, ang tanan ginaimbitar, nga magdangop kay Kristo. Kay kung magdangop kita kay Kristo, hindi niya kita pagisikway. Sang una siling ni David, bata pa ko karon tigulang nako, pero nyaway ko kabalo. Ngay may isa ka tawo nga nagdangop sa Dios, nga ginsikway sa Ginoo. Now kung hindi kita magdangop kay Kristo, then sino yang dangpa naton? Kung kaluwasan sang aton mga kalag, sang aton mga kabuhi ang paghambalan, wala na kita sang iban nga dangpan. Kay may isa lamang ka manuluwas, may isa lamang kadalan pakadto sa langit, nga mo si Kristo. Kag wala na sing iban nga manuluwas, nga ginhatag ang amay, diin kita makaangkon sang kaluwasan sang aton mga kalag, kundi si Kristo gid lang. Karon kung hindi kaya magdangop kay Kristo, agod makaangkon ikaw sang kasiguruan, sang kaluwasan, sang imo kalag. Sinong dangpan mo? Kay wala na sing iban. Wala sing tao nga sarang makaluwas sa imo. Bisan ikaw sa imong kaugalingon, hindi nimo masarangan ang pagluwas sang imo kalag, sang imo kabuhi. Wala na sing iban nga tundangpan si Kristo gid lang. Amo ini nagsiling sang Bible nga kung ang mga katawhan sang Dios magpaubos, magpangamoyo kag magdangop sa iya, hatagan niya sing pagpakamayo, ilabi na gid ang kaluwasan kag maangko naton ang dalagko nga pagpakamayo sang Dios nga iyang pagabuksan kagihatag sa aton. Then amo ini nga mga kamatuoran,
Kag may isa pagid kadinala nagsiling siya. Kon ang akon katawhan maghinulsol, ari na ang pulong, maghinulsol. Turn from their wicked ways. Ano na nga mga dalan, antiko nga dalan. Ang gos na silingon, maghinulsol. Okay, ang paghinulsol nga ginasiling, amo ang pagbiya, pagtalikod sa mga sala, nga aton ginahimo, tapos naton inatalikdan, magabalik kita sa Diyos. Kay man nagkamatuoran amo ni, kada adlaw nga nagapakasala kita, nagapalayo kita sa Diyos. Tungod kay nalayo na kita sa Diyos, sa mga sala nga ato nahimo, kung maghinulsol kita, nagabalik kita sa Diyos. Amo ina ang duha ka dagway. Ang paghinulsol, amo ang pagbiya sa sala, kag pagbalik sa Diyos. Matutuod nga dagway sa paghinulsol, amo ina ang nasulat sa Bible, nanungod sang kabuhi, sang siling naton nga, the prodigal son, ang bata nga nadula, nga naglayas, nagpangayo sa siyang amay, sang kwarta, sang ginhatag siyang amay ang kwarta, naglakat siya, ginbiyaan niya ang iyang amay, nagkadto sa layo nga lugar, dito gingamit niya ang kwarta sa patuyang nga paggamit, tubtog nga naubos siyang kwarta, gingot man na siya, nangita siya sa trabaho, ang trabaho nga nakita niya, pamahog sa baboy. Kag nakapamalandong siya sa ang kagalingon. Sang ginagutom na siya sang obra, sang pamahog sang baboy, siling niya, dito sa akon amay, sa balay sang akon amay, may madamo nga pagkaon. Ang sulugoon sang akon amay, nagakaon sang maayo nga pagkaon, samtang ako dreya, sa pigiri, sa babuyan, daw mapatay na sa gutom. Nya mas maayo pa nga mabalik ako sa akon amay. Pag pamalandong niya sina, nagwa siya, ginbiyaan niya ang mga baboy, nagpuli siya dito siyang amay, layo pa lang siya nakita siya siyang amay, ginsugat siya siyang amay sa dalan, nagsugat anay sila, ginhakos siya siyang amay, ginpatawad siya siyang sala, kagang amay, nagsugo siya mga salugon, siling siyang amay, kuha kamo sang matahom nga sapatos, sang matahom nga bayo, sandilargo, sing-sing, pailisi ang akon bata, kay sang una, napatay siya, karon nabuhi na siya. Kag nagpunsyon sa lalito, nagkinalipay siya, ginbaton siya, balik siyang amay. Amo ini ang paghinulsol, nagbiya kita tungod sa sala, sa aton amay nga among Diyos, pero kung maghinulsol kita, nagbalik kita, kag nagpasiguli sa Diyos, nga amo ang tag-iya sang aton mga kabuy. Handa siya sa pagpatawad kag sa pagbaton sa aton balik, katulad sang isa ka bata nga nadula o kon prodigal son. Sang Diyos aling sang una, tub-tub subong, nagapaabot nga kita maghinulsol kung sa aton pa magbalik sa iya, kay siya magabaton sa aton. Pero kung kaysa kitang mga tao may ara nga una-una nga nagahasol sa aton, ti ang siling naman naton, kung ang Diyos nagapatawad sang aton mga sala, siguro mahimo ako sala subong, hinulsol ko buwas, anyway, patawadon magkugyapon sang Ginoo. Tapos sina, nga mapatawad na ko, himo naman ako lang sala, patawadon man gyapon sang Ginoo.
wala naton ginainto ang Dios. Kuna mo na ang aton balatyagon nga mahinulsol kita subong, himo kita sa labuas kay patawadon man kita sa Dios. Ang ginatunto nimo ang imo lang kaugalingon, hindi ang Dios, kay man ang Dios nakahibalo na kung ano ang plano mo. Ginaplano pa lang nimo na balaan na ina sang Ginoo. So hindi naton pagtuntuhon ang aton kaugalingon nga maghambal sina, kundi tan-aw naton ang ginatudlo sang Bible sa aton. Ang ginatudlo sang Bible sa aton, katulad ini sang isa ka babay nga nadakpan, nga nagapang lalaki. Gindala siya sa tubangan ni Kristo sang nakadakop sa iya. Kag nagsiling ang nagdakop, Ginoo, ini nga babay nadakpa namon nga nakakumit sang nasiling nga sexual immorality. Kag ini nga babay dapat patyon paagi sa paghaboy sang bato. Nagsiling si Kristo sa ila sang mga nag-akusar, okay, ang bisan sino sa inyo nga wala sing sala, amo ang mag-una haboy sang bato, sini nga babay. Kag si Kristo nagsulat sa iyang tudlo sa duta, kag pagtangla ni Kristo, ang mga nag-akusar naglakat, nagtalikod, kay silang tanan may salaman kag dapat man gali nga batuhon. Siling ni Kristo sa babay, di inayad tong nag-akusar sa imo. Siling sa babay, wala na sila, Ginoo. Kabalo ka kung anong siling iso sa sininga babay nga nakasala. Siling Kristo sa iya, hindi ko ikaw paghukman sa silot. Hindi ko ikaw pagsilutan sining sala nga imong nahimo. Pero siling ni Kristo, kagamoy ni ang bantayan naton. Hindi ka na magpakasala liwat. Anong siling ni Kristo sa babay? Patawadon ka na kon, sige, himo kaliwat sala, amo na ginambal ni Kristo, hindi. Siling ni Kristo, hindi ko ikaw paghukman sa silot. Pero, hindi ka na magpakasala liwat, hindi mo na pagbalikon nga sala, kag amo man ina ang ginahambal ni Kristo sa aton subong. Kung kita maghinulsol sang aton sala, gintalikdan tana ang aton sala, ang siling ni Kristo sa imo kag sa akon, anak, hindi ka na maghimo liwat sa sina nga sala, untatan na nimo, kay kung padayonon nimo ina nga sala, amo ang magalaglag sa imong kabuhi, magalaglag sa imong panimalay, bisan pa ang imong kabuhi, hindi na mapuslan kung padayonon nimo ang paghimo sang sala sa tubangan sang Ginoo. Hindi ka na magpakasala liwat, siling ni Kristo sa babay. Okay, aton tingbon ang aton gintunan subong, agod nga magpabilin ini sa aton una-una. Siling sang Dios, kung ang akon mga katawan, mga tao nga nagtuo sa iya, magpaubo sa ilang kagalingon, magpangamuyo, magdangop sa akon, kag maghinulsol sa ilang sala. Siling sang Dios, ako nga ilang Dios, magapamati sang ila pangamuyo didto sa langit. Kag siling sang Ginoo, patawadon nakon ang ila mga sala. Kag siling sang Ginoo, ayuhon nakon ang ila duta. Kung sa aton pa ginpakamalaot sang Dios ang duta tungod sa mga kasalanan sa mga tao. Pero saling sang Ginoo,
Akon ini i-restore ang inyo duta. Agod maghatag liwat sang madamo nga mga produkto. Pero ang labing maayo amo ini, hindi lang duta ang i-restore o kon ibalik sang Dios agod makahatag sing madamo nga produkto. Labaw sa tanan, dapat ang aton mga kabuhi ma-restore man, mabag-o man, agod nga kita nga mga tao mangin mapuslanon sa aton nga panimalay, sa aton community, bisan diin kita magkadto. Ang isa ka tao nga puno sang sala, hindi mapuslan sang Dios, hindi mapuslan sa panimalay. Ang ginahatag sina nga tao, problema, perwisyo lamang. Kung kita puno sang sala, puno sang bisyo sa aton mga kaboy. So dapat nga ma-restore agon mapuslan ang aton kabuhi. Agon mapuslan, dapat sundon naton ang mga kondisyon nga ginhatag sang Ginoo sa aton. So ang Dios nagapaabot nga kita mangin mapuslanon nga mga tao. Kag mapuslanon lamang kita kung kita magpaubos sa aton kagalingon, mag-surrender sang aton mga kabuhi, dira sa gamhanan kag may gugmaon nga kamot sang Dios. Kay nagsiling ang Bible nga kung ang tao yara kay Kristo, siya bag-o na nga tinuga, ang daan nagtaliwa na, kag siling niya tanawa, nag-abot ang bag-o nga kabuhi, nag-abot sa iya. Kung ang tao yara kay Kristo, kung wala ikaw kag ako kay Kristo, hindi kita magbag-o, hindi kita mapuslan, kay man ang aton kabuhi puno sang sala. Kung aton lang sundon ang promisa kag kondisyon sang Dios sa aton nga kita dapat magpaubos, dapat magpangamoyo, dapat magdangop siya, kag dapat manginulsol sang aton sala, siling niya i-restore, ibalik niya ang kaayo sang aton kabuhi, kag mangin mapuslan kita sang Ginoo, kag mapuslan kita sang mga tao palibot naton. Mga kautoran, kabay nga ini nga mga pulong magpabilin gid sa aton mga kabuhi, kag himuon naton ang maayo, ang nagakadapat nga aton himuon. Ang nagakadapat nga himuon naton subong amo nga aton i-surrender sang hugot ang aton mga kabuhi dira sa kamot sang aton manuluwas nga amo si Ginoong Hesus. Kabay nga ang Dios magapadayon gid sa pagpabilin sa aton mga kabuhi, kag magaubay sa aton sa tanan naton nga mga pilikuton sugod karon nga Dios. Madamong salamat.